Hindi lamang si Rabia ang may corona, kundi pati si Liz, koronahan ta. Pero antes ako magwaka, kang magkalabota ang inyong dalunggan, sang akong yaw-yaw kag mulay, manamyaw anay kita. Mabinay, Negros Oriental, mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan. Kag madamo og nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Latest chika. Sang nabalitaan sang mga kabit nga si Liz gin-engage, baw puwerte, nagserenad siya. Naggirinual, nagarempogal, nagselebrar ang mga panghak. Gani relax kay ari ako para gob-on kag bok-on ang inyong trip-trip. Gahirinogyaw ka mo sa comment section, nasadyahan gid ka mo. Gani isa-isa hunta mga nakita ko sa komentaryo. Una nga komento nga nakita ko. Proud kabit here. Salamat Liz Uy for the inspiration. Hashtag solong mga kabit. Hashtag kabit lives matter. Wow. Proud na proud. Congratulations. Gani para sa inyo nga mga kabit nga proud na proud. Kabalo na kamo sang inyo himuon. Pila kamo kay isa-isa hunta. Awardan sang certificate, sabitan sang medalya, kag botangan sang titulo nga LPK o kon Licensed Professional Kabit. Gani sa inyo nga bag-o nga titulo, sinong pasalamatan ta? Give thanks to Liz. Ikaduha nga komento. Ako proud nga kabit kay ti ako gwapa, buot silingon sila losyang. Day, kun gwapa ka, ginapilahan ka, ti pili digto sa mga priska. Wala pa nagamit kag manamit. Tinga nga mantiner ka sa gingamit na sang iban kun ikaw gwapa. Anong klaseng ka gwapa? Pang-ukay-ukay nga gwapa? Kani para sa inyo nga mga proud nga kabit nga may pang-ukay-ukay nga gwapa, sinong pasalamatan ta? Give thanks to Liz. Ikatatlo nga komento nga nakita ko. Solong mga kabit, may karapatan tayo agawin ang dapat sa atin. Naagaw nyo na. Day, ang mga taro nga babahi, ang mga mataro nga mga kababaihan, daw halos iampo, daw halos isurrender ang ilang bataan. Pero kamuya, kamong mga kabit, daw ingod-ngod yun ang inyong sinamakan para lang makapangagaw sang bana sang iban. Gani para sa inyo libre o kung sa inyo nga palibre nga talaba, sinong pasalamatan ta? Anong sabat mga kabit? Give thanks to Liz. Pero, inyo lang paminsaron nga tani kamo, hindi man pagbayaan. Kaya wala kamo kapaminsar, nga subong ang karma digital. Kagdasig pa sa wifi sang smart o kung globe. Gani tani tanan nga kabit may amiga man nga unungan sila, suportaran sila, kag konsentihon sila para kung itagbong kamo sa impyerno, digto kamo magsinadya.